cuts without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalupan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado.
Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 ang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 26 sa bulan sa Disyembre, sinitig 2021. 6 days to go. Magadangat na kita sa tuig 2022. Kagkaroon kadto na kita sa atin yung mga headlines sa ato nagapangunang balita lokal. Death toll sa bagyong Odette sa Negros Occidental nagsaka na sa 45 santo sa data sa PDRRMO. Kahalitan sa mga accommodation establishment sa Sipalay City bangod sa bagyong Odette nagdangat sa balor nga 11.9 million. Firecracker vendor sa Talisay City nagalam nga maubos ang stock santes matapos ang tuig. Drug surrendery patay matapos ginuthang sa sulod sang iya puloy-an sa Purok-Sigay, Barangay 2, Bacolod City. 85,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa bypass operation sa Barangay Alangilan. Sa 60 hasta 1 anyos nga lola gikan sa Kawayan City, mapalaron nga nagikan sa nangin ika 74th nga Bombo Millionaire sa Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo kahapon. Sa ato naman nga balita national, masobra 5,000 ka mga pasahero stranded sa mga port sa adlaw sang Pasko suno sa Philippine Coast Guard. Nga magabalik ang power supply sa mga lugar nga nahalitan sang Typhoon Odette antes ang 2022 o 2022 elections. Davao Oriental gintayog sang magnitude 4.1 nga linog kagabi. Sa balita international, 30 ka mga persona patay sa mga boat accidents sa Greece. Balita sa negosyo, rollback sa presyo sa produktong petrolyo, lauman sa basunod nga simana. Sa balita sa Inampang, Peter John Simon kag Mark Pingris nakabaton sa pagdayaw nagikan sa ila parangkisa kadungan sa pagretiro sa ila jersey numbers. Balita sa entertainment, RM kag Jin sang BTS nagpositibo sa COVID-19. Sa balita espesyal, Santa Claus nagdulong sang regalo sa pigado nga komunidad sa Amazon Forest gamit ang baruto imbes nga sleigh. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ng aga. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan niya mga nagpamati sa 630 kHz sa lisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita. Upo daw inyo mga balita. Bombo Glorified Oshario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa ating nagapangunang nga balita lokal. Ginpahayag sang pinuno sa Provincial Management Program Division o PD ang PD head sa Negros Occidental nga nagdangat na sa 45 ang na-record nila nga casualty tugas ang bagyong Odette sa bilog nga probinsya. Suno kay Dr. Z. Gerhard Kailian, padayon pa nga gina-verify ang iba niya mga kaso agud matumod kung ano ang rason sang ila pagkamatay. Sa karon suno kay Kailian ang confirmed nga report sang casualty sa Philippine National Police ang yara pa lang sa 27. Nagahulat pa sang dugang nga spot report ang Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Gikan sa PNP agud niya makumpleto ang dako nga discrepancy sa records. Ang records ng PDRRMO direkta naman niya nagikan sa mga local government units sa LGUs. Pinaigi sa ilang tagsa-tagsa ka DRRMO offices. Patag ni Kailian nga gina-validate pa sa karon kung ang mga na-record nga napatay gidman ang may kaangtanan sa bagyong Odette. Payag sa PD head nga kalabanan sa mga biktima sang kalamidad, ang mga nalumos sila bina ang mga nagkalaanod nga mga panimalay sa tubig baha. Suno kay Kailian, ini ang tugas ang hindi pagpati sa iba nga mga pumuluyo bisan pa nga ginapanugyanan na nga mag-evacuate bangod sa posibilidad sang pagbaha. Aminado ini nga ang iba na nagapawala lang bangod madugay na nga wala nakabaha sa ilang nga lugar. Apang pahanumdum ni Kailian nga dapat magpamatigid sa mga abiso, ilabi na sa kaangay nga bagyo nga nagadangat sa signal number 4. Suno kay Kailian, wala man sila nagkulang. Kasubong man ang media sa pagpahanumdum, kasubong man ang panugyan nga magsunod
kung may ginapatigayon nga preemptive evacuation. May iba naman nga mga negrosanon nga napatay bangod na dagdagan sa mga sangasang kahoy o kung mismo natumbahan sini. Santo sa records ng PDRRMO, ang apektado nga mga pamalay sa Negros Occidental ang ginalakipan sang 56,674 nga totally damaged kag 200,157 nga partially damaged. Samtang yara sa 11.9 million pesos ang estimated damages gikan sa 61 ka mga accommodation establishment sa Sipalay City, Negros Occidental sa ulihi nga data sang Desyembre 23. Suno kay Jack Lacson, tourism officer sa Sipalay City, tubtob sa karon mabudlay pa sa ila nga iproseso ang hinali na lang nga hitabo. Ini na ang ginalantaw nga pinakadako nga natural calamity nga naghalit sa syudad sang Sipalay. Suno kay Lacson, pagpanghangkat karon sa syudad kung paano makabangon kag makabawi ang mga nangin kapyardihan. Hugot naman nga naglaom ang Sipalay City Government nga masarangan nila ang gilayon nga makabangon. Suno kay Lacson, 11 ka mga barangay sa Sipalay City ang may mga accommodation establishments, kaangay sang resorts, pension houses, kasubong man ang mga mountain resorts. Apang bangod sa Bagyo Odette, mayara nga bahin sa beach area nga na-deform ang itsura sang kaangay nga ginpalit sang hangin dala sang bagyo. Dugang pa sang tourism officer nga madamo man sa mga debris nga nagtipon sa mga baybayon nga ginakinahanglan pa nga matinluan. Ginalauman man ni Lacson nga sa masunod nga tuig, madamo ang liwat na nga makabukas sa mga accommodation establishment, kasubong man nga magabukas ang tourism industry. Panugyan sini nga may Facebook page ang Tourism Office ng Sipalay City nga naga-update na tuhoy sa travel guidelines ng syudad para sa mga turista. Nakabutang man sa FB page kung ano ang mga accommodation establishment ang nag-ooperar kasubong man ng ilang mga contact numbers. Sa pihak nga bahin, nagnubo naman ang mga nagakuha nga isda sa syudad, ilabi na nga mga damo na sa mga fishing boats ang nagkalaguba bagod kay Bagyong Odette. Isa pa sa karon ang limitado nga makuha nga isda amo ang kawala sang nagakaigo nga storage facility bangod sa brownout. Pasalig naman ni Lacson nga na-monitor naman sa Department of Trade and Industry ang presyo sa mga balaklon. Sa karon nagapabilin pa nga wala sang direct electricity nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines ukon NGCP kag masami generator sets lang ang gamit sa palibot. May mga naplastar naman nga mga community charging stations kag may mga nag-offer man sang ilang nga personal nga generator sets sa mga luyag mag-charge. Santo sa monitoring sa Department of Tourism, wala sang na-stranded nga foreign tourists sa Sipalay City, samtang ang mga local tourists naman ang gilayon man nga nakapauli matapos magbukas ang mga dalanon. 17 kabilog, Mississippi. Ang ini nga open establishments na butang ni siya namon sa amon nga Facebook page. May ara kami ginhimo nga do tourism update sa amon Facebook page nga kundi inaara da ang updated nga contact number sa mga accommodation establishment, kung may ara sila generator, kung open sila subong, at kung ano pa ang other nga status and information na pwede natin mahatag sa turista. Ang kabahin sang pahayag ni Jack Lacson, tourism officer sa syudad sang Sipalay. Masubong nga Pasko ang ginsugata sa mga accommodation establishment sa Sipalay City nga nagalaom na kuntani nga matamat nga makabangon subong nga Desyembre makaligan sa epekto sang COVID-19 pandemic apang nahalita naman sa Bagyong Odette. Suno kay Jack Lacson, tourism officer sa Sipalay City, kangay nga na double kill ang tourism industry kung sa diin 61 kakabugusan nga mga accommodation establishment sa syudad ang apektado. Ini ang ginalakipan sa mga nakaangkon sang minor kag major damages. May ara naman sang 17 kaya nagapabilin nga bukas tubtub sa karon ang mga nasambit nga accommodation establishment may kaugalingon nga generator kag sila naman mismo ang naghawan sa mga debris sa ila palibot kag nagkaayo sa mga minor damages sa ila establishmento. Patag ni Lacson nga ginatrabaho sa Sipalay City Government ang pagpatigayon sang road clearing padulong sa mga tourism areas kag sa karon passable na para sa mga turista. Samtang may iba naman nga establishmento nga mahimo nakakuha sang insurance nga may lakip nga coverages sa damages tugas sang natural calamity. Sa karon suno kay Lacson, ginatinguhan nila nga maproseso ang mga requirements sa mga accommodation establishments agud mahatagan sang financial assistance sang gobyerno may kantangan sa kalitan nga naagom. Kasubong man ginahikot man sa mga ini nga makakuha sang buli gikan sa Department of Tourism.
Ang function abi sang syudad Subong Bombopon, more kami sa road clearing pakadto sa mga tourism areas naton. And so far Subong Bombopon clear man ang aton nga road, ang national road and barangay roads going to the tourism areas passable gid siya for tourists. Natinguan man namon nga makakuha kami bala sang assistant, especially kung pwede namon ma-qualify ang mga establishment nga makakuha man sang cash assistant nga ginahatag ng gobyerno. Ang kabayan sa pagpayag ni Jack Lacson, Tourism Officer sa Sipalay City. Nagalaom ang mga manugbaligya sang palupok ukon firecrackers sa syudad sang Talisay nga maubos ang ilang stocks tubtob sa katapusan sang bulan. Sa interview sang Bombo Radio kay June Mark Tan, presidente sang Talisay Firecrackers Vendors Association, nagsugod sila sa pagbaligya sa Mabini Highway, Barangay Zone 14B, Talisay City sang Desyembre 22, apang kahapon lang nagdamo ang nagabakal sang palupok. Ang nasambit nga asosasyon ang may 12 ka miyembro sa kagkalabanan sa mga ini ang nagadisplay na sang mga baligya. Suno kay Tan, wala nagabaligya ang ila asosasyon sang prohibited firecrackers, bangon nakahibalo ang mga ini sang ginadumilian kag ginapahanugutan, kasunod man sang seminar nga gipatigayon sang Talisay City Government, Bureau of Fire Protection kag Talisay City Police Station. Nahibaluan nga sa idalom sa Executive Order No. 28 ni Presidente Rodrigo Duterte, 0.2 grams lamang nga pulbura ang maksimum nga unod sang isa ka palupok kag may silot batok sa namagahimo kag magabaligya sang lapaw diri. Suno kay Tan, sila mismo ang nagadepensa sa industriya paagi sa pagsunod sa husto nga regulasyon. Agud nga masiguro ang ilang nga seguridad, may nagabantay nga personnel sang PNP, BFP, Barangay Tanod kag diriman nagatulog ang mga vendors agud hindi sila makawatan. Gimbutangan naman sang screen ng higad sang dalan agud nga kun may maghaboy sang upos sang sigarilyo, hindi ini magdiretso sa mga kiosko. Suno kay Tan, ginauwan nga mangin mabakal na ang palupok sa Desyembre 29, tubtob 31. So, nakabinta-binta mo nila, euro dahil 7,000, ang kagahapon, so euro, dirama, mo. Amo magyapon, kay ang tao daw ay managbinyar, kay sunod na pang COVID man ito nagigat, pero ang tao daw, tradisyon na nila nila. Ang kabayan sang pahayag ni June Mark Tan, presidente sang Talisay Firecrackers Vendors Association. Wala nagkuha sang supply sang palupok sa gwa sang Negros Occidental ang mga vendor sa syudad sang Talisay. Sa interview sang Bombo Radio kay June Mark Tan, presidente sang Talisay Firecracker Vendors Association, halos wala sang kinalain ang kadamuon sa mga customer nga nagabisita sa ilang nga pwesto sa Mabini Highway, Barangay Zone 14B. Kung ipaanggit sa tinirikdan niya tuiga ni wala man sang pagbago sa kadamuon sang ilang nga display. Ang supply ng daytan ang nagikan lamang sa local manufacturer sa banwa sang Hinigaran, kag wala na sila nagbakal sa Luzon kangay sang Bulacan. Halos tanan nga sa isang palupok ang mabakal man kag ginalauman nga madahog gini sa Desyembre 31 sa karon ng pasiret nga napulo kabilog ang nagabili sang 25 pesos, ang napulo kabilog nga special luces o kon 5 colors ang nagabili sang 150 pesos, samtang Victor Lights ang nagabili sang 150 pesos, ang pack sang candle bomb ang nagabili sang 120 pesos, 150 pesos ang napulo kabilog nga puitis nga may stick, kun wala sang bilaho ang puitis, ini ang nagabili sang 12 pesos. Samtang special fountain nga nagasiga sang 90 segundos, ang nagabili sang 90 pesos kag 120 pesos naman para sa nagasiga sang 120 seconds. Ako ni siya ni sa budiga din din, may mga kwan din siya. Montenegro? Wala na, hindi na kami ito kalabot, ito layo na to. Lokal na lang. Kaya mo sa buong niya, may pautang kiutang kami, pero ginapili lang. Gabilin din kami kahit na, para din at panimanan. Kung tayo, sundo yan, malangalang kami sa pizza dosis sa tayo, no? Mga pizza size. Tapos kami yung mga membro, the Christmas party mga kami, gamot-amot mga kami. Ang kabayan sa pagpayag ni June Mark Tan, presidente sa Talisay Firecracker Vendors Association. Sa dugang nga balita, patay ang isa ka drug surrendery matapos giluthang samtang nagakatulog sa sulod sang iya puloy-an sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, pasado alas 8 sang gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginkilala ang biktima kay Elmar Gayatin o kon Elmar Gayatin alias John, 27 anyos, residente sa nasambit nga lugar kag anay drug surrendery. Suno kay Pendon, nagwa ang live-in partner ni Gayatin nga si Alisa Baredo, 53 anyos, agud magpaload kag pagbalik sini, nasapuan na lang niya ang dugoon kag wala na sang kabuhi ang biktima pagbalik sini sa ila balay.
So diri duha ka mga suspetsado ang nagsulod sa balay kag ginuthang ang biktima nga nakaagom sa isa ka igo sa nawala nga ulo kag duha sa liog. So sa station commander, nagdungan ang insidente sa ginapatigayon nga Christmas tree lighting contest sa purok gani wala sa mga residente na talupangdan. Ang lupok bangod nagalinupok man ang mga firecrackers. Wala man sa may nakakita nga pangayaw sa lugar. Ginalantaw sang kapulisan nga pagtimalos ang motibo sang krimen bangod kilala si gayatin sa ila lugar nga nagapanunto paagi sa pagbaligya sang peke nga droga o kung nagapanawas gani madamo inisang kontra. So kay Pendon magapadayon ang Bacolod Police Station 2 sa pag-investigar sa identity sa mga suspetsado kag paghibalo sa tulig nga motibo sa mga ini. Si Johnny, damo ni siya ginapangtunto sa mga mero or sa mga parokyano sa droga. No? Isa sa ginalantaw naton nga anggulo nga pagpaghimalo sa iya tungod kay nang tunto siya sa pagbaligya sa nga piki nga droga sa diri sa palibot. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. 85,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa drug bypass operation sa Bacolod Police Station 5 sa Purok 4, Barangay Alangilan, Bacolod City kahapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 5, masobra isa ka semana nila nga ginamonitor ang mga suspetsado nga si Jobel Suricho alias Tabon, 27 anyos, isa ka laborer, street level individual kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya pag ginakop ang isa ka small hit cell transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka medium hit cell transparent plastic sachet sa suspected shabu, duha ka mga dalag kung nga plastic sachet sa illegal nga droga kag mga drug paraphernalia. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 11 ka gramos kay may estimated market value nga 85,000 pesos. Suno kay merkado sa Barangay Banago nagakuha sang supply sang shabu si Suricho. Sa karon nakahunong ini sa Bacolod Police Station 5 kay natala ng masakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. More than a week na monitoring ini siya bisa mga information kalambot sa aton nga police station kag so far naging productive ang aton nga ginlunsar agin siya after full verification ng iyang estado. Ang aton nga mga operatiba nakakuha sang more or less 11 grams sa iyang posisyon. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Nasapwa na lang nga nagakabit sa ila Kisame kag ginaaligar naghikog ang isa ka babae sa Purok Paglaom, Barangay Salong, Kabangkalan City sang Desyembre 24. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, nasapwa na lang ni Adrian Paul Utana ang iya nobya nga nagakabit sa ila Kisame gamit ang bedsheet kag wala na sang kabuhi. Nagpadulong sa puloy-an si Utana matapos nag-charge ang ila cellphone sa ila kaingod. Pagbalik sini, nakalak pa ang mga pertahan kag ang iya nabuksan, nasapwa na lang sini nga wala na sang kabuhi ang nobya kag wala na sang senyales sang foul play. Antes sang insidente, una na nga nagpaandam ang biktima sa iya nobyo nga may tuyo ini nga maghikog bangod sa problema sa ila pamilya. Ang bangkay ang natala na nga ipaidalom sa postmortem examination. Bilang nagaysaanon ka na antes ng kadto naman kita sa ato nga good news. Bilang nagaysaanon nga radio network nga may nationwide promo sa 2021 nga may total prizes nga 20.5 million pesos. Kadungan sa pagpangatubang sang pandemic kag kalamidad sa tuig 2021, ang Bombo Radio Philippines ang nga hindi akan malipatan nga tuig pinaagi sa Christmas Day Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 20 nationwide promo kung sariin nagbunot gikan sa ginatos kalibo nga mga interest senders sa ika-74 nga Bombo Millionaire. Naginlawag sang FDA representative ang nga nag-supervise ang Grand Draw ang pinakabago nga Bombo Millionaire kay gini si Maria Isabel Ballesteros. Sa 66 anyos gikan sa Santa Luciana, Cagayan City, pinagig sa Bombo Radio, Cagayan. Ang ating winner ay gumamit ng Rexona bilang proof of purchase. Siya ay may last 4 digits ng kanyang numero, 8258. Congratulations sa ating bagong milyonario mula sa Santa Luciana, Cagayan, Maria Isabel T. Ballesteros.
Ang kabayan sa pagganunsyar sa grand prize winner nga si Maria Isabel Ballesteros. Magluwas sa grand prize winner sang 1 million pesos. Ang network ang nagpahatag man gikan sa total prizes nga 6 million pesos ang apat ka mga regional prizes nga 50,000 pesos para sa mga promo participants nga maswerte nga napilian ang mga entries. Ang apat ka nagdaog nga ginalakipanan dahil nagikan sa Luzon. Pagi sa Bombo Radio kag Star FM Dagupan, amo si Leo Bernal sang Bulusan, Dagupan City, nga nagamit sang Silver Swan nga proof of purchase. Sa Rion sang Visayas, pagi sa Bombo Radio kag Star FM Cebu, amo si Genevieve Diamante sang Sitio Fatima, Cebu City, ang iyang proof of purchase sa Muang Orocan. Para sa Mindanao Region, pinaagi sa Bombo Radio Butuan, si Jinky Suday, isang Purok 1, Dungan Butuan City, kung sa diin ang iyang proof of purchase mo ang Rexona. Kag sa NCR naman, pagi sa Star FM Manila, amo si Gerson Paulo Agbayani. Kasang Pagkalinawan Street, Ibayo, Tipas, Taguig City, ang iyang proof of purchase mo ang Silver Swan, kag Sukang Puti. Kag sa katapusan nga balita lokal, magluwas sa nagabutan para sa 1 million pesos, kag tig 50,000 pesos nga regional prizes, ginaward man ang guaranteed prize nga 15,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos sa mga winners nagikan sa 24 key cities kag provinces kung sa diin nahamtang ang Star FM kag Bombo Radio stations. Diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, ang nagdaog sang 5,000 pesos si Sophie Mar Lapuos sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City. Para sa 10,000 pesos si Rona Villabert sang 22 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. Kag para sa 15,000 pesos, amo si Shady Ann Sayon, sang Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Dako man ang pagpasalamat sa napulo o kon 10 anyos o kon grade 3 student nga bata nga babayo na siya ang nalawagan bilang first guaranteed prize winner. Dako naman nga kwarta para sa iya ang 15,000 pesos nga nadagaan nga iya naman igahatag sa iya iloy kag lola. Pahayag sang bata nga padayon pa siya nga magsulat sang entries agod liwat nga mahatagan sang tsansa sa pagdaog. Masulat ko para magdaog ko. Imo nga nag-akin si Mil, di mo na yata kag ano ang imo nga magagamitan sa na. Ay mama kakay wala. Kaya salamat nga nagdaog ako. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kabahin sang awarding kay first grand prize winner nga si Shady Ann o kon ang kabahin sang pahayag sang first guaranteed prize winner nga si Shady Ann Sayon. Samtang tuman man ang pagpasalamat sang lola ni Sayon, naging kilala kay Elena Novicio sa pagdaog sang iya nga apo. Sunod kay Novicio, yara si Shady sa iya luyo bangod siya ang nagakuha sang module sang apo kag nagatudlo. Pahayag sang lola nga insakto gid ang pagdaog sang iya apo bangod guba ang atop kag ang banyo bangod sa bagyong Odette kag tubtob sa karon wala pa makayo. Si Novicio ang maukod man nga entry sender sa mga promo sang Bombo Radio kag pahayag sini nga nabayaran sini ang ilang nga maduta sa buligban sa mga nadagaan gikan sa nagkalain-lain nga promos. Salamat, ginadami nga salamat sa 1 to panalo part 20 sa Star FM kag Bombo Radio. Dako gid nga salamat. Anong plano ta sa daog tala? Para sa skiller kag ang amon nga ano ibalay kay pato tapos ang amon nga banyo da naguba na sa mo pagbagyo. Ang kabahin sang pahayag ni Elena Novicio, lola ni Shady Ann Saison o Sayon, ang grand draw sang 1-2 Panalo Part 19 ang gin-supervise ni FDA Representative Miss Carmencita Carion kag ini ang ginpatigayon sa Makati News Center kag live nationwide sa 31 ka mga Bombo Radio kag Star FM stations. Sa liwat, congratulations sa mga winners. Ang mga sponsors para sa 1-2 Panalo Year 19 promo ang ginalakipan sang Silver Swan, Orocan, Rexona, Alfonso R. Florete, Pawn Shop and Jewelry kag Panyawan. Madamo gid nga salamat sa tanan naton nga local promo sponsors kag magakita-ay naman kita sa masunod nga tuig 2022. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa takna alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo. Minutos na nakaligad sa tak na ang alas 6 ang aga sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition kay sa liwat kami inyong mga kaupod Bombo Glorifito Shario kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron kadto naman kita sa detalye na sa aton nagapangunang balita national. Naka-record ang Philippine Coast Guard sa kabugusan nga 5,382 outbound passengers sa tanan nga port sa bilog nga pungsod sa adlaw sang Pasko. Sa isa ka advisory gin-monitor man sang PCG ang hindi magnubo sa 3,948 inbound passengers. Nag-deploy ang PCG sa 1,485 frontline personnel sa 15 ka mga PCG districts kag nag-inspeksyon sa 102 ka mga barko sa kag 41 ka mga motor bangka. Samtang ginpaidalon naman sa PCG sa heightened alert ang units nila agad niya ma-manage ang pagdamo sa mga pasahero sa ports nga nagabisita sa ila pamilya sa mga probinsya umaling Desyembre 16 to Enero 5. Kinabisuan naman ang mga pasahero nga mag-coordinate sa PCG pagi sa official Facebook page ni o kon sa Coast Guard Public Affairs sa number nga 0927-560-7729 para sa mga klarifikasyon tuway sa Sea Travel Protocols kag Regulations ni nga Christmas season. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 32 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 6 ang aga. Kaya karon nato naman nga katuhan sa piya ka linya si Bombo Carla May Defensor ang aton nga patrol na tuwi naman sa misa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piya ka linya Bombo Carla, please come in.
Yes, babasal. Live kita diri sa buong sa Our Lady of Santos. Babasal din. Kaga magatambong naman kita sa Santos nga ni sa babasal din. So, first Mass ini sa subong Domingo. So, babasal din. Magasugod na ang Santos nga misa. Carmen Mincaya, Florencio and Isabel Custodio, Fernando Custodio, Boots Marquisli, Ramon and Concepcion Ibanez, Jose Pareño, Nathaniel Noguel, Charmaine Himora, Kathy, Mili, Minda, Milindi, and Heraldo Domazor, Lolita and Celidonio Pontioso. Subong man, inaupod man naton ang pagpasalamat ni Mafi Ilidan. Kag ginaupod man naton ang madali nga pag-ayo ni Carmen Pareño, Virgie Miraflores, Nili and Vicky Ibanez, Adelfa Villanueva. Palihog magtindog ang tanan kag aton sug-alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin. Sa pagbukas siling nga misa, ikaw ang ginakilala, ikaw ang Ginoo, sa imo kami nagatuo. Pagdayaw, amon ginaamba, paagi sa amon, tanan nga pagsimba, ang amon kabuhi ka usog, ang kalipay kapag sa ulo, tanan sa imo amon ginatingo, tanan sa imo amon ginatingo. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Daw ano kabudlay paminsaron nga sa Jesus nga anak sang Dios magtubo sa lawas sag sa Espiritu sa isa katawhanon nga panimalay. Ayhan, madamo sa kabudlayan ang kinaugihan ng Day Maria kag Jose sa pagpadako sa iya. Apang ang ila pagkakugi sa pagtuman sa kabubuton sang Dios, bisan mapudlay, naghimo sang ila panimalay nga mangin maayo nga dilihunan sang pagkabanaan. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agud nga mangintakos kita sa pagselebrar sa balaan nga mga misteryo. Ginpadara ikaw sa pag-ayo sa mga may tagipusoon nga mahinulsulon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Nagkari ikaw sa pagtawag sa mga makasasala, Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Nagalingkod ikaw sa tuo sa ngamay, sa pagpakiluoy para sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton, ang Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawan ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Tanan kita, himaya sa Diyos sa kahitaasan,
kag sa duta paghidait sa mga tawo nga iya nahamutan. O Ginoong Diyos, hari nga langitnon, Diyos nga amay nga makagagahom sang tanan, nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo, bangod sa dako mga himaya. O Ginoong Jesucristo, bugto nga anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sang amay. Ikaw nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bato na amon pag-aampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sang amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing mataas o Jesucristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Diyos nga amay. Amen. Mga buyo kita. O Diyos nga amon amay, imo gintanyag sa amon, sulundan sang Sagrada Familia, kabay nga sundo namon ang ilang mga virtudes, kag maghiliusa kami sa imo paghigugma, agon madangat namon ang himaya nga nagitnon dira sa imo puluyan, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang duha kasadsaran sang kabuhi sang panimalay, amo ang gugma kag pagtahon. Ini sila dapat mangin mabakod sang aton mga panimalay subong. Ang pagbasa gikan sa libro ni Sirach. Kay ang Ginoo nagapasidungog sa isa ka amay paagi sa iya mga anak, kag ang katarungan sang isa ka iloy ginakilala sang iya mga anak. Ang nagatahod sa iya amay nagaangkon sang kapatawaran sang iya mga sala, kag ang nagapasidungog sang iya iloy kaangay sang isa nga nagatipon sing manggad. Ang nagatahod sa iya amay magakalipay upod sa iya kaugalingon nga mga anak, kag pagapamatian siya sa adlaw nga siya magpangamuyo. Ang nagapasidungog sang iya amay magakabuhi sing malawig. Siya nga nagabulig sa iya iloy nagatuman sa Ginoo. Nagaalagad siya sa iya mga ginikanan, subong sang iya ginahimo sa Ginoo. Anak ko, tatapa ang imo amay sa iya katigulangon, kag indi siya pagpaugtasa, samtang siya nagakabuhi. Bisan nga wala na siya sa iya husto nga panghuna-huna, buligan mo siya, kag indi siya pagtamaya, samtang mabakod kag maayo ang imo lawas. Kay ang kaayo sa isa ka amay, indi gid malimtan. Ini manginbayad sa imo mga sala. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Bulahan ang mga nagakahadlok sa Ginoo, kag nagasunod sang iya mga banas. Bulahan ang mga nagakahadlok sa Ginoo, kag nagasunod sang iya mga sugo. Malipayon ang mga nagatuman sa Ginoo, nga nagakabuhi suno sa iya mga sugo. Ang imo kinabudlayan, mangintuman sa imo mga kinahanglanon, mangin malipayon ka, kag mangin mainuswagon. Bulahan ang mga nagakahadlok sa Ginoo, kag nagasunod sang iya mga sugo. Ang imo asawa mangin kaangay sang mabinungahon nga ubas sa imo balay, kag ang imo mga anak nga lalaki
mangin kaangay sang linghod nga kahoy nga olibo sa palibot sang imo lamesa. Bulahan ang mga nagakahadlok sa Ginoo, kag nagasunod sang iya mga sugo. Ang tawo nga nagatuman sa Ginoo, pagabendisyonan gid kaangay sini. Kabay nga ang Ginoo nga yara stasyon, magabendisyon sa imo. Kabay nga makita mo ang Jerusalem, nga gauswag sa bugos nga mga inadlaw sang imo kabuhi. Bulahan ang mga nagakahadlok sa Ginoo, kag nagasunod sang iya nga mga sugo. Ihambal kag himua ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus, kag ikaw makaangkon sa nakakaigo nga kaangtanan sa Dios kag sa katawhan. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Kolosas. Mga tawo kamo sang Dios, ginhigugman niya kamo, kaginpili nga mangin iya kaugalingon. Gani dapat isuklob ninyo ang pagkamaluluyon, ang pagkamaayo, ang pagkamapainubuson, ang pagkalulo, kag ang pagkamapinasensyahanon. Magpinaumuray kamo, kag magpinatawaray kamo, kung may aligutgut kamo sa isa kag isa. Dapat magpinatawaray kamo subo nga ang Ginoo nagpatawad sa inyo. Kag sa sinitanan, idugang ang gugma nga nagahugpong sang tanan sa himpit nga paghiusa. Kag ang paghidait nga ginahatag ni Kristo, magagahom sa inyo mga tagipusoon. Kaysa sini nga paghidait, gintawag kamo sang Dios sing tingog, agud mangin isa kalawas. Kag magpinasalamaton kamo. Ang pulong ni Kristo sa iya kabuganaan dapat magpuyo sa inyo mga tagipusoon. Magtudloanay kag maglinaygayay kamo sa bugos nga kaalam. Magkanta kamo sa mga salmo, mga ambahanon, kag balaan nga mga kalantahon. Magkanta kamo sa Dios nga may pagpasalamat sa inyo mga tagipusoon. Gani ang tanan nga inyo ginahimo kag ginahambal, himuan ninyo sa ngalan ni Ginoong Hesus, kag magpasalamat kamo sa Dios nga Amay paagi sa iya. Mga asawa, magpasakop kamo sa inyong mga bana, kay amo ini ang dapat ninyo nga pagahimuon subo nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, kag indi ninyo sila pagpintasan. Mga anak, tumanagid ang inyong mga ginikanan sa tanan nga butang, kay amo ini ang inyong Kristohanon nga katungdanan, kag nahamutan sang Dios. Mga ginikanan, hindi pagpaakiga ang inyong mga kabataan, kay basi madulaan sila sing paglao. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. Sang nadula sa Jesus sa templo, sa Maria Kagusi, nagbatyag sing kahangawa sa pagpaambit sa misyon ni Jesus. Ang pag-alagad sa Diyos kag sa katawhan, amo ang dapat nga magpanguna. Alleluia, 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 Alleluia. Ang paghidait ni Kristo maghari unta sa inyong mga tagipusoon. Ang mensahe ni Kristo magpuyo unta upod sa inyo. Alleluia, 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 Alleluia.
sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Tuig-tuig ang mga ginikanan na Jesus nagakadto sa Jerusalem sa fiesta sang Paskwa. Sang 12 na katuig ang edad ni Jesus, nagpamiesta siya. Subong sang kinaandan nga ginahimo nila. Sang tapos na ang piyesta, nagpauli sila. Pero ang bata nga sa Jesus, nagpabilin sa Jerusalem, nga wala matalupang di sang iya ginikanan. Nagunahuna sila, mayara man lang siya upod sa ila mga kaupdanan, kag sang nagapanglakato na sila, sing isa ka adlaw, ginpangita nila siya sa ila mga paryente, kag mga abyan. Wala nila siya makita. Gani nagbalik sila sa Jerusalem sa pagpangita sa iya. Sa ikatlong adlaw, nakita siya sa templo. Nagapungko upod sa mga manunudlo nga mga Hudiyo nga nagapamati kag nagapamangkot sa ila. Ang tanan nga nakabati sa iya natingala gid sa iya kaalam kag mga sabat. Natingala ang iya ginikanan sang makita nila siya. Kag ginsingganan siya sang iya iloy. Totoo nga aman nga ginhimo mo ini sa amon. Tan-awa bala, nalisdan kami ni tatay mo sa pagpangita sa imo. Nagsabat siya sa ila, nga abala nga ginapangita gid ninyo ako. Wala bala kamo makahibalo, nga ginakinahanglan nga yara ako sa balay sang akon amay. Pero wala sila makahagop sa ginhambal niya sa ila. Gani sa Jesus, nagupod sa ila pabalik sa Nazaret. Sa diin nagmatinumanon siya sa ila. Ang iya iloy nagtipig sinitanan sa iya tagipusoon. Sa Jesus nagdako kag nagtubo sa kaalam, kag nahamutan sang Dios, kag sang mga tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Kinalangga nga mga anak sang Dios, ang ginasilibrar naton karon nga adlaw, malapit gid sa aton tagipusoon. Kabuhi naton ini. Kaya ginisilibrar naton amo ang pamilya. Sagrada Familia ni Jose Maria kag Jesus. Ginasiling ko nga malapit gid ini sa aton tagipusoon kay kita tanan we belong to a family. Kada isa sa aton nagapuyo sa isa ka pamilya. May amay kita, may iloy kita, may mga utod kita sa aton nga panimalay, kag ara ang aton mga katigulangan. Katahong sang pulong sang Dios nga ginapahayag sa aton karon nga piyesta sang Sagrada Pamilya. Ang una naghalin sa kay Sirach. Si Sirach nga ini mga kauturan, isa kamaalam nga tawo na may mga sinulatan bahin sa pagpangabuhi. Pagpangabuhi, parte sa kalipay, parte sa pagidait, parte sa maayong ang pag-inupdanay. Kagkaroon nga Domingo ang ginasulat ni Sirach, parte sa panimalay. Kag ginapatuhuyan niya ang mga kabataan,
mga kabataan. Kagano ginasiling ni Sirach bilang pulong sang Diyos sa mga kabataan. Amo ini, mga kabataan, palanggaon gid kamo sang Diyos. Mahal gid kamo para sa Diyos. Kung ginapalangga kag ginatahod ninyo ang inyo ginikanan. Tungod kay pagpalangga sa aton mga ginikanan, amo na ina ang paghigugma naton sa Dios. Kay si tatay kag si nanay representante sang Dios. Mga tatay kag nanay, let it sink into your heart. Ikaw representante sang Diyos. Gani amoy ng kabangdanan nga ang mga anak paghigugma kag magtahod sa imo. Kaya ang paghimo sa kabataan sila sa imo, ginahimo para sa Diyos. Ikaw nagarepresentar sa Diyos. Dason, ang hambal, hindugangan pagin mga kauturan, sing amo ni. Pamatian sang Diyos ang imo pangamuyo. Tanan kita, mga kabataan, nagapangamuyo, kag anong hambal ni Sirach, pamatian ikaw sang Diyos, kung ikaw nagapamati kag nagatuman sa kay nanay kag kay tatay. Huptan gid naton ina mga kauturan. Ang pangamuyo naton pinapamatian sang Dios. Kung kita mismo nagapamati sa aton ginikanan. Ang nagakatabo mga kauturan, amo nga sa sulod sang balay, may mga kagamo, may mga kagarot, kay ang mga kabataan wala na nagatuman sa ginikanan. Mga kabataan, batsyago naton ang pulong sang Diyos karon na aga. Si nanay kag si tatay nagarepresentar sang Diyos. Kag mga nanay kag tatay, batsyaga gininyo kung daw ano kadako ang inyo responsibilidad. Representante ikaw sang Diyos. Gani mga kauturan, dako nga problema kung sa tunga sang mag-amay kag mag-iloy, wala sing pagtuman, wala sing obedience, mga kauturan. Kay basig man ka ang amay kag iloy, imbes nga Diyos ang ginarepresentar, basig hindi man amo. So mo ini mga kauturan, ginapabatsya kita karon nga aga. Representante si tatay kag si nanay sang Diyos, dako nga responsibilidad. Kag kumo representante si tatay kag si nanay sang Diyos, ikaw nga tatay kag nanay, imo gid kilalahon ang Diyos. Imo gid kilalahon ang Diyos kay siya ginarepresentar nimo. Pagkataho mga kauturan, kasi tatay kag si nanay, amo mismo ang nagauna kadto sa simbahan, kag kinadala ang mga kabataan, mga kauturan. Tapos, ang hambal, dugang hambal sa libro ni Sirach, respetuhon gid ang ginikanan. Respetuhon gid. Labi na gid sa ila katigulangon. Maabot gid ang adlaw. Kasi pagkatigulang ni tatay kag ni nanay, bagaulianon sila. Pasensyahan gid ina, pasensyahan gid. Respetuhon gihapon. Kagano ang hambal sa libro ni Sirach, kung ikaw nagarespeto sa imong ginikanan, labi na gid kung tigulang na sila, hindi na sila makasarang.
Bululigan na lang sila, uli anon pa. Kung ikaw nagkarespeto sa ila, ano ang matabo sa imo? Patawaron ang imo mga sala. Patawaron ikaw sa Diyos sa imo mga sala. Mga kauturan. Kung ikaw nagkapasensya kag nagkapatawad sa ginahimo sang imo ginikanan, kay uli ano na siya, tigulang na siya, ikaw mismo, patawaron sa Diyos. So mga kauturan, katahom sa ginahambal sa aton sa libro ni Sirach, napulong sang Diyos sa aton panimalay. Ay kaduha nga balasahon, sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Sa sulod sang balay, magmaluluyon kita, magpinatawaron kita, magmapinasinsyahon kita sa sulod sang balay. Hindi manigan na may mga paggianay, may mga kalain sang buot, may mga pagsungguranay sa sulod sang balay. Magamay, mag-iloy, mag-ulutod, mga kauturan. Magmaluluyon kita, magmapinasinsyahon kita, magmabinuligon kita. Batyagon naton ang ginabatyag sang aton kaupod sa balay. Kag siling ni San Pablo, idugang dira, itaklap dira ang gugma. Nga makapasensya ka, kay kapalanggaanay ka mo. Nga makabulig ka, kay may pagpalangga ka sa imo utod. Nga makapatawad ka, kay palangga mo ang imo ginikanan. Palangga ka sa imo ginikanan. Gani ang unod sinitanan sa sulod sang panimalay, gugma, love, mga kauturan. So karon katapusan nga Domingo sang tuig 2021, mga kauturan, hugto naton ang aton panimalay. Be proud of your family. Kaysa sina pamilya nimo, ang Diyos kaupod ninyo. Kaupod naton ang Diyos. Pigado kita, madamo kita sa problema, kulang kita sa kalanon, kag sa income, may nagaminasakit pa. Apang bisan amoy ng kahimtangan, ang importante, ara ang gugma sang Diyos sa aton tanan. Babatian ba na naton kung kaisa ang panalambiton sang iban, nga mo ini, Wow Father, bisan pigado lang kami, kung tani ko naga, hinirupay lang kami. Bisan pigado lang kami, kung may paghirupay sa sulod sang balay. Anhon lang naton ang tanan ara, bugana ang pagkaon, maayo ang mga beste, kung wala man lang kasi napakay. Ang importante sa pamilya, relasyon, nasandig sa gugma. Ikatat sa Ebanghelyo natin, mga kauturan, kay San Lucas, si Jesus, si Maria kag si Jose, nagkakadto sa templo, sa pagtuman sang ila nga obligasyon sa piyesta sa templo. Mga kauturan, kataho mga kauturan, ang Sagrada Familia conscious kag mapisan sa pagkadto sa templo. Kanami mga kauturan, kada Domingo ari kamo sa atong templo. Kanami, amay kag Iloy, dala ang mga kabataan, kakadto kita sa templo mga kauturan. Ari ang Diyos mga kauturan. Magpasalamat kita sa iya. So karon nga adlaw, pasalamat kita sa Diyos para sa imong panimalay. Pagdangop kita sa Diyos para sa imong panimalay. Kakabay pa,
kay pagtahod, paghigugma, pagpasensya, pagpatawaray, kag may paghigugma sa sulod sang aton puloy-an pareho sang iya sang Sagrada Familia. Palihog magtindog ang tanan. Tanan kita, nagatuwa ko Sa isa lamang ka Diyos, Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo. Bugtong anak sang Diyos nga ginanak sang Amay, sa wala pa ang kalibutan. Diyos gikan sa Diyos, kasana gikan sa kasana. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kagin panangkon siya ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, kag ginlubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw, suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magakari siya liwat nga mahimayaon, sa paghukom sa mga buhi kag sang mga binatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag nahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika, kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunya, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. upod sa Sagrada Familia sang Nazaret, kita nagasaling sa Ginoo nga nakahibalo sang tanan naton nga kinahanglanon. Nagapangayo kita nga bendisyonan ang tanan nga mga panimalay. Magsiling kita, Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan. Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan. Para sa panimalay sang simbahan, agod nga ini mangin isa ka iloy kag puloy-an, para sa tanan nga nagakinahanglan, nagapangalaba kami. Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan. Para sa tanan nga panimalay sa bug-os nga kalibutan, agod nga sila padayon nga magtubo sa pagbuligay sa tagsa-tagsa, ilabi na sa sining mabudlay nga tion, dala sa pandemya, nagapangalaba kami. Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan. Para sa mga kabataan, nga ila matalupangdan, kag mapasalamatan ang mga pagtinguha sang ila mga ginikanan. Para sa ila maayo nga buwas damlag, nga nasandig sa ginatudlo sang ebanghelyo, nagapangalaba kami. Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan. Para sa nagbulagay nga mag-asawa, kag ila nga mga kabataan, nga sila makasugata sa mga tao nga makahangop kag makabulig sa ila sa pagdaog sang ila kapaslawan sa ila kabuhi bilang isa ka panimalay, nagapangalaba kami. Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan.
para sa tanan nga nagtaliwan, agud madangat na nila ang duog sang paghidait kag kalipay, nagapangalaba kami. Ginoo, bendisyoni ang imo katawhan. Sa hipos mga muyo kita, sa inyo mga panimalay, sa aton mga panimalay. O Diyos nga maramay, kami nagasalig sa imo, kabay nga hindi kami magdalok sa iban. Sang tanan gagugma nga imo ginpakita sa amon, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpabilin sa pagtindog para sa 2022 election prayer. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad, nga ipadala mo sa amon ang mga lideres, nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan, sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga nagaalagad, nga nagahandom sang matuod-tuod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad, nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. O balaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga panghuna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promisa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami magpili sang husto nga leader, nga matuod, nga magadumala kag mag-alagad. Leader nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kaayuhan sa tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Dios sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Magupod ka unta sa amon sa siningtion nga naghahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Palihog magpuko ang tanan para sa paghala. Bato niya Ginoo ang amon nalan para gid sa imo. Balas kag dugo amon ginapatungan
original sakripisyo, pagabatunon sang Diyos ama ay makagagahom sang tanan. Batunon unta sang ginuang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, kabay, nga malugpayan ikaw, sining sakripisyo sang pagpahauli, kag paagi sa pag-ampo sang mahal nga Birhen Eloy sang Dios, kag sang iyabana nga si San Jose. Ihatag ang paghidait kag ang imong grasya sa amon mga panimalay. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa iyo. Bayaw ang inyo kasingkasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay. Takos ang ginyo magpasalamat kami sa imo santos nga amay pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisa nagakabuhi siya sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya sa Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bago nga paagi sa makatalanhaga nga misteryo nga magina sa ulo karon nga adlaw. Bisan pa nga wala sing may makakita sang iya himaya subong Dios karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pa ang mga panahon apang karon nga adlaw natawo siya sa panahon sa pagtingob sa tanan nga mga tinuga, sa idalom sa iya pagdumalahan, sa pagpatindog sang mga napukan, kag sa pagtuytoy sa mga katawhan, kanahulog sa sala, pakadto sa iwalangit nor nga ginarian, gani upod sa mga angeles sa langit, nagabansag kami, sang imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ang mga ehersito. Puno ang langit kag ang duta sang imo himaya, husana sa kahitaasan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, husana sa kahitaasan. Santo sikaw nga tono Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo espiritu sa pagpasantos ining mga tulog, agon nga mahimo ini para sa amon. Malawas pagdugo sang amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon, kaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kagin pamihak-pihakang tinapay, nagapasalamat sa imo kagya ligin panagtag sa iya mga gintotonan, nagasiling, magkuha kamatanan, kag magkaon sini, kaya ni mga lawas, may gatugyan para sa inyo. Suman, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis. Nga nagapasalamat liwat kagyadagyan palibot sa iya mga gintotonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag magginom sa sining kalis. Kaya niya mang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ni sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtub sa imo nga pagbalik. Garamay ang binalat sa imo ng tinapay sa kabuhi kalis ang kalawasan sa pagsaulog namon sa handamanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga magatakoy sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo nagapakiluoy kami ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo o ginodong damang imo simbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan
Impita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumag mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag nga amon subong ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan nga may paglaog, mababanhaw, dumdumawan ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabiyang, patunel sa pagtanaw sa imo may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri karon nagatambong, kag bendisyon niya ang mga intentions namon sa pagpasalamat, sa healing, sa recovery, sa pag-ayo. Kagud mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles kag kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginatag sa imo Dios Amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Tungkol kag insugo sa aton manluluwas, kag suno sa iya gintudlo mga muyo kita sing may dako nga pagsalig. Amay namon. Ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Hatagi kami sing pagidait sa sulod sang amon panimalay. Buligya kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami. Sa tanan nga mga palaligban samta nagapaabot kami, sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang pagidaan kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidaan kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdag amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag sunod sa imo ginsaling, at agi siya sing pagidaan kag pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo yara gyapon sa inyo tanan. Kag yara man sa inyo. Magkatagay kita sang pagidait sa inyo tanan. Cordero San Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, maluwi ka sa amon. Cordero San Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, maluwi ka sa amon. Cordero San Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, hatagan mo kami sang pagidait. Iyari ang Cordero Sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangketi sang Cordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kala. Lawas ni Kristo. Amen.
kasog. Agoy may katawhan, may katumanan, kun ugdan lang sang tanan. Ikaw ang dalan, agud masaksihan, ang ginarian sang gugma, sa katilingban, sa pagpakikasod, sa tagsa kautod, may katarungan, kun ugdan lang sang tanan. Ikaw ang dalan, agud masaksihan, ang ginarian sang gugma, sa katilingban. Mga buyo kita. O labing maluluyon nga may, imo kami ginsagod sang lawas, kag dugo sang imo hinigug mga anak. Kabay nga sundo namon pirme ang Sagrada Familia, kag magupod man kami sa ila sa langit, sa tapos ng kabudlayan sang amon dutanon nga kabuhi. Ginapangayo namon sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa orasyo imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag nagutas sang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytoyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaubra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-ayo sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sing kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sa pagpanghangkat, agud magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpaghasantos.
Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O mahal nga Berhen, ikaayos ang nagamasakit. Igampo mo kami. San Jose. Igampo mo kami. San Rafael Arcangel. Igampo mo kami. San Roque. Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. San Sebastian. Igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria. Igampo mo kami. Palihog maglingkod, nanay. Ginarimayn ginaton nga sa December 31 ang aton misa alas 7:30 sang gabi. Kag sa January 1 ang aton misa alas 9 sang aga kag alas 6 sang gabi. Salamat. Palihog magtindog ang tanan. Sa pagbato naton, pagbato nimo sa bendisyon sang Ginoo. Saligi, tuuhi, nga ikaw, kag ang imo pamilya, palangga sang Dios. Kag ini pagabindisyon sa inyo tanan, sa aton tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kapay bendisyonan, kabatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga bisa maglakat kita sa pagkidait. Salamat sa Diyos. Sagrada Familia, palagpakan nato. Salamat kin, O Diyos na Amay. Salamat kin, O Diyos na Anak. Salamat kin, Diyos Espiritu. Salamat kin sa bugay nimo. Salamat kin, O Diyos nga Amay. Salamat kin, O Diyos nga Anak. Time check, 33 minutos na nakaligat sa taknang alas 7 sang aga. So mga kabombom, good morning, no? And Merry Christmas sa tanan, no? So subong ni bago lang man nabatayan nato na bago lang man natapos nga Santos Kumisa live dito sa Our Lady of Candles Parish. But bago lang man kita mga kabombom sulog sang Paskwa, no? So subong ti 6 dias na lang, no? Atis magsulod ang tuig 2022, no? May 6 days pa kita nga nabilin sa tuig 2021, no? So mga kabombo, ang subong ni nga kay gayuna, no? Ato man to na batian naman sa ika-4 na kita, no? Nga Domingo sa bulan sang Disyembre tuig 2021, no? So last Sunday na kita. Okay, sa madason na nga Domingo, no? January 2 na kita, no? Sa tuig 2022. So, yung mga kabombo, may mga plano na kamo, no? For ang iban subong tido na tradisyon na naton before magbulag ang tuig ang kada tuig, may mga ginatawag nga New Year's resolution. So mga kabombo, ang natawag na nga New Year's resolution, no? Hindi na naton mapatigayon kung wala mismo pag-ubay sa Ginoo, no? Kung guidance bala, no, nga kita mismo ang iya nga ginagaydan, siya mismo ang nag-uupod sa aton man bing panglakaton, sa aton man bing journey sa kabuhi naton, no? Kung hindi siya naton pagbutang sa sentro sa aton man nga
kabuhi. So dapat mga kabumbu tanan no, tanan nga plano naton no, ano tagid anay no, ni masikgit kita anay ako mangita gid kita blas ng guidance sa kay Jesus Christ no, especially nga sa muni nga kay gyunan nga kapag kita sa nagapangatuba kita sa pandemic kag sa iba natong mga kauturan way labot nga nagaantos kita sa pandemya, nagaantos pa gito sila because naagyan sila sang bagyo no, nga si bagyo Odette mga kabombo. So sumundi padayon niyang ila man tong struggles. Well, nakitaan gid no, kitaan gid na sang aton nga Dios nga kung ano tong kabudlayan sang mga iyang mga anak, especially nga napiktuhan sang bagyo no, ara gid na siya mismo para sa pagbulig no, kapag hatag pagid sang dugang nga grasya. So kinahanglan gid naton pahugton ang aton nga pagtuo. Sige. So balikan nato ng patrol ko po sa kay Bombo Carla May Defensora. Chikaron to nato ng sitwasyon no, kay as nabatian ninyo no, bago lang gid man to nagtakop ang Santos nga may isang pamunuan ni Monsignor Felix Pasquin. So mga kabomboan sa pek nga linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, sa Bombo Andrew live kita diri sa gihapon sa Our Lady of Candles kag kaupod naton diri sa Bong si Monsignor Felix Pasquin. So Father, Merry Christmas. Same to you. Merry Christmas sa aton tanan nga mga kabumbo. Kag karon nga adlaw katahom nga piyesta ang aton ginasaulog. Piyesta sang Sagrada Familia. Kinatapuan ni Señor San Jose, Virgen Maria, kag ni Niño Jesus. Ang Sagrada Familia sulundan naton sa pagkabuhi bilang pamilya. Ini nga pamilya puno sang bertudes tungod sa presensya sang aton Ginoong Hesukristo, ni Virgen Maria kag ni Señor San Jose. Karon ang aton nga panimalay dapat nga magsunod gid sini. Isa ini ka modelo sa aton nga pagpanimalay. Unahon naton makilala nga sa aton puloy-an aton ang batunon ang aton Ginoong Hesukristo, si Virgen Maria kag si Señor San Jose. Kay sila ang sulunda naton sa pagpangabuhi nga nagatuman sa pagbuot sang mahal nga Dios kag sa pagpatigayon pagpatubo sa mga bertudes sa aton kabuhi, agud nga kita mangin balaan, mangin santo. So mga balasahon nagasugid sa aton nga labi na gid sa mga kabataan magrespeto sa mga ginikanan. Hindi pagpabayaan ang mga tigulang. Maghigugma sa aton nga mga ginikanan. Kagdason sa sulod sang puloy-an dapat nga may pagpasensyahanay, pagpinatawaray, pagbinuligay, tungod sang gugma. Kag sundo naton ang Sagrada Familia nga nagatuman sang ilang katungdanan sa pagkadto sa templo. So katahom nga panimalay, amay kag iloy, kabataan, hasta apo, mga lulo kag lola, kun adlaw nga Domingo, adlaw sang Ginoo, Lord's Day. Nagkakadto sa simbahan, isa lang kapanimalay sa pagpasalamat sa mahal nga Diyos. So kabay pang Sagrada Familia, amo ang sulundan sang tanan nga panimalay kung paano magkabuhi nga nagatuman sang pagbuot sang Diyos, kag kung paano magpangabuhi nga ang gugma nga Diyos nun ara sa sulod sang puloy-an. Yes, so may na ang Sagrada Pamilya, Father. So, Father, malapit na ang pagbulag sa tuig 2021, tapos 2022 na kita. Father, anong preparasyon diri sa Our Lady of Candles Parish? The best nga preparation is prayer. The best nga preparation is prayer pagi sa pagsimba. Butang balon, kinabato naton ang bago nga tuig sa kamot sang Dios. Kag kita, hindi kita makahibalo kung ano ang future naton. Sa bago nga tuig, 2022, itugyan naton sa kamot sang mahal nga Dios. Kay siya ang nakahibalo, kag siya ang may plano para sa aton tanan. So hibaluon naton ina, tugyan naton aton kaugalingon, pagi sa pagpangamuyo, kag kung ano ang giya sang Espiritu Santo sa aton, sa pagpangabuhi naton, sa 2022 aton gid nga pagasundon. Yes, so kabay pa nga mangin maayo no ang aton sini pagatubang sang 2022 kag ang dala sang 2022 sa aton, Father.
Kabay pa. Sabay pagid, sakto ginaa, Father. So, Father, thank you so much. Salamat kino kag Merry Christmas sa liwat. You are welcome, Bumbo Carla, Bumbo Andrew. Yes, Father. Sa aton nga manager, Bumbo Bear Grace, Divine, sa tanan dira, mayong aga sa inyo tanan. Merry Christmas, kag God bless us all. Yes, so Father, thank you so much. Salamat gid. So, Bombo Yes, Andrew no? mo to, no? Salamat kay Si Father Bombo Monsignor. Carla. Kag Merry Yes, Christmas manda sa ila, no? Yes, Bombo Andrew, no? So, maduwa na kita diri ka tuig nga naga dulong sa Yes. live nga misa sa aton Correct. sini nga mga kauturan, Bombo Andrew. So, malabot naman duwa ka tuig nga yari kita diri nga live, no? Gikan diri sa Our Lady of Candles sa Bombo Andrew. Yes, correct Bombo Carla, no? Basta ya ang nasiling bala, no? Ang balaan nga kasulatan Bombo Carla ko ng maayong balita, no? Nga nasulod mismo sa Biblia. Wala ina Bombo Carla sang katapusan, no? Yes. Kung parehas man bala sa aton nga creator, no? Kung saan pa bala, ti siya ng alpha kag ang omega, ti siya ang beginning kag siyang end. So same man na bala Bombo Carla, ginagapakita na bala, no? Kung ikumparar lang nato bala sa kung i-insert na bala Bombo Carla when comes sa kalawigon na binaton nagaserbisyo ka nagadulungan bisang maayong balita, especially sa Santos Camisa sa atong makuturan. Kung ano niya Bombo Carla, kalawig ang maayong balita o kung sa Biblia, amo man ta nakalawig Bombo Carla magserbisyo ang magdulong, no? Ang maayong o kung Santos Camisa kada Domingo sa aton nga mga kauturan, no? Especially sa aton mga Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Andrew, no? So nalipay man kita nga sa sulod sang duha ka tuig Bombo Andrew kag sa sulod man sang pandemya no kay COVID-19 nakadulong kita sa gihapon sang maayong balita sa aton sini nga mga kauturan Bombo Andrew. Sakto gina wala na Bombo Carla sang katapusan, no? In short, wala na sang katapusan kung sano pa bala infinite na iya. No? As long as yang may mga kung saan pa bala, for example, bisa kay Gamon Sir Felix Pasquin, no? Sila na Bombo Carla ang mga palaagyan, no? Yes. Nga magadulong sa aton sa amunibi nga mga pagtuon kag mga life lessons na ni nato Bombo Carla, no? Especially iti nagahatag man ni sa aton sang kaalam kag mga pamaagi man bi kung paano kita magpangabuhi man, no? So sila na mga instrumento, Bombo Carla, biskan ano ya ka ma-experience nato bing mga kabudlayan kaangay sa sining nga pandemic. Aras na gyapon Bombo Carla, wise lang nagakabudlayan, no? Makapangita gyapon sang paagi, pero galing tayo muna na medyo stricto lang gid no, limited lang gid sa nagliligat ng mga tinuig ang pag-celebrar nato no, kung pag-simba, no, during Sunday. Pero subong ni arena, no, ginka kuan gid sang kaygayunan para makabalik na kita sa normal man nga pag sinalayo, especially sa pagpadulong naton sa mga kasimbahanan Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Andrew. So ging kalipay tagid gina nga pag dulong para sa aton sini nga mga kabombo Bombo Andrew. Yes, correct, no. But kamusta dala Bombo Carla kay ina? So far Bombo Andrew bisan pa nga agay first mass niya Bombo Andrew sa gihapon na aton sini nga mga kauturan, wala gid punaw nga malipatan no ang pagsimba sa gihapon. Gasimba ini sila Bombo Andrew. Nan, sakto gid din na, no. Wala yabla sang biskan pa daya ka temprano, no? Basta makasimbaya kag refresh do ka refreshing man na Bombo Carla dahil siyempre aga pa bugtaw and then tin kasimba makabati ka sa mayo dabi nga mga balita. So ikaw ma-bless kag mahawasan ka ma-bless ang imo nga mga problema subong nga ginapangatubang man Bombo Carla. Bombo Carla, thank you gid. Yes, sa Bombo Andrew, sugikan diri sa Our Lady of Candles Parish, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Ato na batihan si Bombo Carla May Defensor live dito sa Our Lady of Candles Parish, no, sa kaupol sa kay Monsignor Felix Pasquin. Subong ni nga adlaw sang Domingo, December 26, 2021. So mga kababote, bag-o naman to, no, nga mga ato naman nga dapat i-reflect sa aton nga kaugalingon, no, kag aton man nibala ipatuman adlaw, no, isundo naton, i-practice naton everyday kung ano man ang aton nga hangnang pa naton bala sa mga mensahe kag nga gusto ipabutyag, no, sa aton aton nga makaako, no, nga si Jesucristo, mga kabombo. So time check 45 minutos na nakaligay sa tak ng alas 7 sang aga.
So tugay standby ka mo ay magasugod na ang atong program nga Good Morning Philippines. Pero ito sina, magatag ko na sa planet mga importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bako. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad